Nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa ton matahong nga sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Oh, ano pang ginahulat mo? Magpamunlaw ka na? Hindi ko madalang lawas ko. Idog diri. Na, bubuan ko ikaw sang tubig, ha? May gusto ako nga ihambal sa imo, Ado. Ano ina? Hindi mo masarangan nga kontrolo ng kalayo? Ano sa banta mo? Fine. Madamo sang napahamak. Napatay sila. Nakita mong hitsura sa mga sirena. Naging abo sila tanan. Wala sang nabilin. Hindi na sila makilala. Kagtungod sila. Nagpanumbalik sa kaisipan ko ang natabo sang nakaligad. May nabuhat ka nga sala. Kung nga agin bilanggo ka sa bato nga sumpa. Amo inang natabo. Kung nga nga may singsing. Para nga kontrolon ka. Oh, nga ginbuhat mo atuhaw. Nga madamo ka sang ginpamatay gamit ang kalayo. Tungod bala kay tatay mo? Sang nagligad, nagdamgo ka. Ginatawag mong imo amay. Nagapangayo ka sang bulig. Ginbuligan ka man bala nila? Wala'y nasang labot. May labot ato. Abisugiri ako. May nagbulig bala sa imo? Ginbuligan bala nilang imo amay? Wala. Ano? Napatay nga ako na may. Sa nag-abot ako sa balay. Ano da sunang natabo? Ano sa banta mo? Okay. May isa pa ako kapamangkot. Akig ka? Kinahanglan pa ba lang ukaton mo ang tanan ngayon? Dapat lang. Karon sabta ako. Antes sang singsing. May iban pa ba lang nga paagi? Para kontrolon ka kag ang gahom mo? Ang mga ini, wala na sila sang pulos. Apang padayon ko sila nga ginasuksok. Ang bracelet? It makes sense. Kay parehong simbolo nga makita ko dira kag sa singsing.
Paano ina nagagana? Sang ulang balay na ginhatag sa imo? Bata pa ako. May nasulog ako nga bahin sang balay kag talon. Gindala ko sa mga tigadluman. Kag ginbutang nila ini sakon. Kun amo, makontrol mo ang kalayo gamit ina. Nga naglungo ka? Wala ko natawag liwat ang kalayo tungod sini. Tubtob nga. Tubtob nga napatay ang imo amay? Kag nagwa ang kaakig mo? Kag amoy ng problema mo? Amoy ng problema, ado. Amo ina. Wala ka gintudloan nga kontrolon ang gahom mo. Sa baylo, ginhatagan ka sang bracelet nga among makapugong sina. Amo ina nga sang mapatay ang imo amay. Kag wala mo na napungga ng pagwa sang kaakig mo. Wala mo na nakontrol ang kalayo. Wala ka natudloan. Wala ka makahibalo kung paano. Anika. No, magpamati ka, do. Kung sa banta mo nga okay ang tanan, kung ihalad mong imo kabuhi sa akon, kag maluwas mo ako, nagsala ka. Tungod wala sang shortcut. Kung gusto mo nga bayaran ang mga ginhimo mo, at tubanga ang kaugalingon mo, Anika. sadto pa man, nagasali ka na sa gahom sang bracelet. Sa gahom sa mga tigadluman. Gani wala mo natun-an nga kontrolon ang kalayo tungod sina. Tubdubsan o ka bala masalig sa gahom sang iban agud nga punggan ka. Kinahanglan mo nga magtindog sa kaugalingon mo nga tiil. Kinahanglan mo nga akoon ang imo kusog. Nahangpan mo bala ako, ado? Kinahanglan mo nga batuan ang kaugalingon mo. Hindi lang ang kahuyang mo, kundi pati ang imo kusog. Ang imo kabugusan. Kinahanglan nga atubangon mong imo sala. Ang mga kahadlok. Kinahanglan mo nga tadlungon ang kaugalingon mo. Hindi pag-isalig sa ako ng pagpugong sang kusog mo. Batunon mo kung ano ka, kag kung sino ka. At tubanga ang imo kaugalingon, ado. Do kadalom sang inyo pagambalanay Nung guyong, at nung ginaistoryahan lang namon kung paano idi lang amon trauma nung. Ay, ari na galing mga dala ninyo Ay, ibilin ko mga tuwalya ninyo diri ha. Dalon ko lang mga gamit naton sa salakyan. At dito na lang ka mo mag-ilis, day. Ikaw ang una nga mag-ilis karon, ha? Sagwa lang kami ni Ado. Dasigan na ninyo dira ha. Oo, nong. Lain na ini nga panahon. Lain na nga kalibutan, ado. Nagatuon kita kung paano nga mag-give and take. Ginatinguhan naton nga mga irresponsable. Kinahanglan mo nga tunan sang amat-amat kung paano mo gamiton sang husto ang gahom mo. Amat-amat lang. Buligan ka namon. Hindi malain ang magpangayo kang magbaton sang bulig. Bisan ako, nagakinahanglan ako sang bulig. Apang sa ulihi, away mo ini, ado. Ikaw lang ang makahimo sini. Lola? Lola! Anong natabo, Inday Anika? Nasugilanon ko si Lola nung. Apang nga dula siya sang hinali. O ti, anong ginhambalan ninyo? Ang tatlo kuno kahanto. Ato na didto. Kag nagaginamo na didto. Wala na nagasabat si Lola sang iya nga cellphone. Tilawi, abi nga tawgan sa liwat, Inday? Oo. Oo nung guyong.
Nong, malayo pa bala kita? Malapit na lang, day. Anong inyo ginhambalan? Kagsadiin na sila? Ato sila kuno sa basement. Ganida sigo na to, Nong. Kaya daw gusto ko nung agubon sang hantaw paghimo sang potion. Kaya madali kita, Nong. Oo, day ah. Ay, Nong, ano ato? Naglupok ang gumaday. Ah, Hindi ano? makabunggo kita sa kahoy. Ay! Hindi! Nakabungbong sa lakyan nato sa kahoy! Ano inang nagalibot sa salakyan? Hindi. Itom nga aso! Ah, Nong, anong natabo? hindi ko mahulag ang akon mga tiil, day. Magali na kamo diri. Dasiga! Hindi! Hindi ka namon pagpabayan diri, Nong. Magaling kamo. Hindi ako mapatay dire. Duha lang kakanto halin dire ang balay ni Ma'am Estrella. Dasiga ninyo. Inali mo lang ako ginauyatan sa kamot, Ado. Nasiga! Bagwa na kita diri sa salakyan. Kag magdalagan! Oy! Hindi! Ginalagas kami sang itom nga aso. Ado! Iguwa siya sang imo kalayo. Dasiga! Oo! Hap! Nagapalaninto ka pala ibo ko sa tingog na batian ko. Sumpaon! Sumpaon! Kilat! Katanong nga pagkakilat! Kag naigo kay sa kahoy! Nasiad gid ang kahoy! Kag nagtupa sa duta! Mahalin na kita dire! Oo! Nasiga! Oo, Ado! Uy, kabaskog sa ngangin! Ay, tupaliron kita! Pari ako! Hindi ko ikaw pagbabayan! Paano nila nabuhat ini? Hindi nila dapat ako masakiton! Hindi kanila direkta nga masakitan. Apang sila, nakapangita sa paagi ng buhaton nila. Ay, malayo pa bala kita sa balay ni Tita Estrella? Magpadayon ka lang sa pagdalagan. Isa na lang kakanto. Makaabot na kita. Dali ah! Hindi! Ari na kita. Sirado ang pertahan, Ado! Magpahigad ka. Kay sipaon kong pirtahan. Hay! Ara! Bukas na! Masulod ako! Ay! May bawa! Mahulog ako! Ay! Hindi! Kinakos ako ni Ado! Kaya siya ang nagtupa sa kagamitan nga nagakalayo! Si Tita Estrella! Siya ang nagapalawag na ina! Apang diin siya! Diin naghalin ang tingog niya! Tulo ka sa unhan. Hindi! Ato sila sa tunga sang kwarto! May mga kaupod sila nga tawo! Kag sa ila tupad, arang dako nga kulon, kag nagatungtong sa isa ka electric stove. Kag ang isa ka babaye nga nagatindog sa ila atubang, nagapataas ang duha ka kamot. Ado! Nagtuhaw ang mabaskog nga hangin! Lola! Natulaan sa pangalibutan ng tigudluman. Anika! Ay, dire! Dali ka mo, dire! Andika! Andika! Bah, nagaugayong lang siya. Apang wala siya nagamuklat. Ada! Nasiga ninyo! Ang kilat! Nag-igo sa kristal nga dingding sa ibabaw. Itabon kong lawas ko kay Andika! Nabatsagan kong kainit sa likod ko. Babalikin ako. Bah, hindi. Nagakalayo sa ibabaw nga panalgan. Amo man ang mga gamit sa tupan nila ni Estrella kag sang lula ni Anika. Nagalapta na ang kalayo.
pasaka sa dingding nga nagapadulong sa kisame. Og nagkadaba-daba na ang kalayo. Kaya nagalibot na sa namtangan nila sa unhan. Kaya ang babae, nagaluhod na. Kag hindi niya masarangan nga kontrolon ang kalayo. Kinahanglan nga mapunggan ko ina. Anika! Anika! Magbugtaw ka. Kinahanglan mo nga magbugtaw. Kag sugoon ako nga pauntaton ang kalayo. Anika! Hindi. Wala gihapon siya nagmugtaw. Anika! Bah! Nahunlak na ang kisame ka nagtupa sa salong. Nagakataktak na ini. Kaya ang kalayo. Nagadalagan padulong diri sa namtangan hamon ni Anika. Anika! Anika! Bugtaw! Bugtaw! Paano ini? Hindi ako masakit sa kalayo. Apang lain si Anika. Mahimo ko lang siya mapangapinan sa kalayo nga naghalin sa akon. Kag naghalin sa iban nga kalayo ang nagaluntad sumong. Kag mahimo siya nga masakitan sini. Kag hindi ko mahimo nga punggan ng kalayo nga ako lang. Anika! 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 Hindi! Ginapalibutan na kami sa kalayo. Kag nabatsyagan ko na ang kainit. Kag kinahanglan ko na nga pauntaton ini. Kinahanglan gid. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatahong magsupong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma.
Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jorik, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gugma kag pagsali. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Jorik, hindi ka maghambal sa amo sina. Kay mas mo lang nga ginapabudlayan ang balatyagon ko. Oh, kinuyatan niyang kamot ko. Bilang soldado, nakaibalo ako nga kung may misyon kami. Ara sa bisang kamatayon ng lawas namon. Gusto ko nga mahibalan mo. Nga mahal ko gid ikaw. Wala ko na mapunggan ng kasing-kasing ko nga higugmaon ka. Mahal ko man ikaw, Jorik. Kag ipabalon ko sa imo ang akong paghigugma. Matuod? Ginahigugma mo ako? Dugay na. Wala ka makabatyagaw. Paano ko manabi mabatyagan kay ginalikawan mo man ako? Hindi abi ako gusto. Kamaakig sa akon si Manang Biti. Ganikin tinguhaan ko. Ngalikawan ka, Jorik. Apang kabudlay gali kontrahon sang pitik sang kasing-kasing mo. Ote, paano naman gali si Mike nga crush mo? Hindi niya matuod nga crush ko si Mike, no? Ginambal ko lang ina. Agud nga may rason ako nga maglikaw sa imo. Sindi, lipay mo ako. Jorik, kinakos mo ako. Lagid magkahibalo si Jorik si Cindy. Naginalantaw ko sila halindiri. Kag nainit ako sa ginhimo ni Jorik. Kinhakos niya si Cindy. Kani nagbukal sa hinali ang dugo ko. Kag daw mapatay ako sa ginabatsyag ko nga kaimon.
Ari ang bagag sapatos nga ginhatag ni Jurek sa akon. Ang bagay sa mga ini, ihaboy. Pipi! Ano ba na natabo sa imo? Ha? Ang wala sang huya nga Jurek nga ina. Si Cindy galing na luyagan niya, kag hindi ako. Betty, wala kita sang mahimo dira kung ang manghud mo ang naluyagan ni Jorik. Hindi ka mapangakig. Tungod pareho sila nga may matarong nga magigugmaanay. Kay wala ginagapamati si Cindy. Ano? Ginhambalan ko na gid siya nga kami nga duha ni Jurek ang bagay. Nagpalapit pa gid siya sa lalaki nga ginapakamahal ko. Lexi! Ginalikuan pala ni Manang Cindy sinong Jurek. O galing kay ginahigugman nilang isa kay isa. Gani dapat lang siguro nga batono mo ina sa ngalog sa imo baratyago nang. Hindi ka mag-indra sa pagsugilanon sa mga tigulang. Agay! Manang yaw! Namang dukol ka gidyaw! Betty, hindi pagsakita ang manghud mo ha. Tungod lang kay naghambal siya sa matuod. Aba, tigulang ka na. Dapat ka nga mahuya sa ginahimo mo. Ang silingon mo nga konsentidor ka nay. Ano? Oo! Kabata pa gani kay Cindy? Ginpasugtan mo na nga mapakig-ayo kay Jurek? Betty, hindi ako pagambali nga konsentidor ha. Tungod sadto pa man, wala ko kamo ginakonsentihan sa mga kabuangan ninyo. Abang ginahigugma ko gid si Jurek, nay! Betty, kinahanglan makahibalo ka magbaton sa kapaslawan. Tungod, hindi ang tanan nga gusto mo, makuha mo. May kaugalingon nga kasing-kasing ang kaisipan si Jurek. Nga hindi namon madiktahan. Kag-amo man ang manghud mo. Ikaw ang magulang, gani ka magpaiway ka para sa ila kalipayan. Hindi na lang ako magsapat. Hindi man ako gusto nga maakig sang dalayon si nanay sa akon. Apang tuman kasakit sang tanan sa akon. Tuman kasakit. Nay, 5 kadlaw na lang. Malakat na ako. Basi pwede nga malagaw kita tanan sa syudad? Ha? Nagpangako ako sa inyo, hindi bala? Abay, gasto lang ina, Jurek. Kag makahuluya sa imo. Pero may lang kami ginagastuhan. Wala sang problema sa gasto, Nay. May galastuhon man ako. Ang importante, nga malipayon kita samtang nagaupod sa pagpamasyar. Magpasugot ka na lang balanay. Gusto ko gidyang makalagaw sa syudad. Mata sige. Nagapasugot na ako. Ara! Pasugot na si nanay. Ata sige na. Mag-ilis ka tutong. Hambala na lang dahil palihog si Manang Mabiti, ha? Anang! Jurek, salamat liwat ha. Ginpahalipay mo naman ang akon mga anak. Wala na sang kaso, Nay. Nalipay man ako kay bisan paano. Natungdan kong obligasyon nga ginbili ni amigo ko, Binchi. Kagantis ako maglakat. Nagaplano ako nga magpapangadi para sa iya kalag. Ikaw ang bahala. Nagkainit ang ulo ko.
Dito ka nami, Wild Nagabukal ang dugo ko magtulog ka Jory kag Cindy. Nga nagatupad pungko. Kagkasweet pa sa ilang nga duha. Nagaholding hands pa sila. Daw ginahungod ni Jory kag Cindy nga pahisaon ko nay Pwede ba lang nga maghipos ka? Wala man sa ginahimo nga malain ang duwa. Nga nagaholding hands gi sila haw. Pakita kita. Betty, ano ka pala? Natural lang sa magnubyo ang mag-holding hands. Kay kailinit, nay. Ari kita sa sulod sang bus. Apang wala man ang untat hutikay nila nga duha kag kadlaw. Hindi ka magtulog sa ila eh. Dito ka tulog sa buwas ng bintana para nga malingaw ka. Maayo pa si Tutong. Nakaintindi pa. Maayo pa kung wala na ako nag-upod. Pag-abot sa siyudad, baklan ko ikaw sa mga bayo. Hindi na lang Madamo pa ako sa mga bayo sa balay. Tusog gaga lang Di pa indi-indi pa. Kung ako ang tanyagan, batunon ko na dayon. Oh, ari na kita. Manaog na kita sa bus. O sige, dali na. Madiretso kita sa Kalanan. Makaon anay kita. Kung tani, sa turok-turok na lang kita nga kalandaan nagkaon, Jory. Para nga hindi tama kamahal ang kalan ko. Talagsa man lang ininaya. Gani pabayin na lang. Gusto ko man nga matilawan ninyo nga mag-iloy ang manami nga kabuhi. Nalipay ka ba, lalab? Oo, Jurek. Malipayon gid ako. Kagkuntani, wala sang katapusan ang tanan nga ini. Bisan maghilayo ay man kita sa madason nga mga inadlaw. Magapabilin gihapon kita nga malipayon. Kaya wala lang ako nadula sa loyo mo. Kag masami kita nga makasugilanon, paagi sa cellphone nga ini. Permi mo lang ako ginaregaluhan. Ako wala sang mahatag sa imo. Isa ka hakos nga hugot, kag matamis nga halok, okay na inasahakon. Hindi lang hakos nga hugot. Kag matamis nga halok ang mahatag ko sa imo, Jorik. Pati na nga akon kalag. Handa ako nga itugyan sa imo. Cindy, love? Ginhalukan mo ako sa bibig? Kibot ka ay. Tumanay na para sa akon.
Salamat ha. Hindi ako maluyag nga masulay. Kagamuganin yung rason kung nga malakat ako. Para malikawan nga maangkon ka nga wala pa sa husto nga panahon. Ang gusto ko, handa ka na. Kag makaibalo na magdesisyon para sa imo kaugalingon. Nagdugang ang pagdayaw ko sa imo, Jurek. Kay kun mga iban lang nga lalaki, hindi gid sila magduha-duha nga hatagan sang katumanan ng ila balatyagon. O ano? Ginakapoy na kamo kung wala pa. Wala pa ko ginakapoy. Ano niya? Gusto ko pagid niya maglagaw. Wala sang problema. Pero basi kung magabihan kita karon, kay mabiyahe pa kita pauli sa ato. Sa hotel kita mapaligad sang gabi nay. Kay buwas, lain naman ang lagawan naton. Yes! Jure, ano abi kung mapauli na lang kita? Para ba lang hindi magdako ang gasto mo? Makaabot naman kita siguro sa katapusan nga biyahe sang bus sa aton. Nay, pasugti na lang ako. Gusto ko nga manginhalandumon ang paglagaw naton nga ini. Bueno, ikaw ang bahala. Wow! Kanami sang kwarto nga ginkuhan inong Jurek para sa ato, no? Siguro, manggaranon ang pamilya ni Jorik. Siguro nang kaya nga kadako sang gigasto niya sa aton subong adlaw. Mahimo nga husto ang ginapaminsan ninyo. Kay sigurado, mahal ang bayad sang kwarto nga ini. Kanami diri na no? May dako pa nga TV, tapos kabugnaw pa. Kanami tulog. Sigurado nga mahamuo kitang tulog ko sa ni karunay mo. Dasun, ginbaklan pa niya kita sa ngaton nga ilislan nga mga bayo. Kag dugay-dugay, maabot ng ginorder niya nga pagkaon para sa aton. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so nagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jurek, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Gugma, kag pagsalin. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Bas Paradyo Bumbo!
May balubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. Saan ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree.
Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Madumot ka nga sari sa babae. Sorry, Jonar. Apang gusto ko lang nga makaangkon sang husto nga pamilya. Luyag ko ngang akon mga anak, may matawag nga daddy. Kag isa ka mami, nga among maatipan sa ila. Kag wala naghalin sa puloy-an, agod magdip para sa ila. Oh, wala ka sang huya nga babae. Gintrap mo ako. Inang balay nga nakita mo. Sa din na. Sa punta sang Okra Street. Bay, Okra Street? Okra Street, siling mo? Oo. Ari na sa ako ng yabi. Nagaplano ako nga makadto kita dito. Agod makita mo ang abong nga balay. Ay, ari sa bulsa ko. Kuha ini. Tagua ini. Abi, makadto man pala ako dito? Siyempre. Makadto kita dito, buwas. Ati ho. Makadto kita dito. Ang matuod, subong ko pala nagustuhan ang balay ngayon na eh. Kagsalamat sa imo, darling, ha? Oh, matuod, John, ha? Abi mo, natingala ko kung nga hinali nagbagong pamatod mo. Dumatuod gid nga naluyagan mo ang balay nga nakuha ko. Matuod na nga akong ginasiling sa imo, Magi. Ay, nano man, nalipat gali ako. Sige ha, malakat anay ako. Mabalik na ako dayon Ato na siya. Do sa hindi ako makapati, nga nagpasugot siya sang tanan nga luyag ko. Nahadlok siya nga matuoron kung akon ginisiling. Kaggamiton ko inang kasangkapan, agod nga matuman ang akon handom sa kabuhi. Hindi ako magpabilin nga prostitute tubtubsan o. Kag magabagong kabuhi namon sang akon anak. Amo lang inang akon handom sa kabuhi. Dari lang nga na ako mainom sing pila ka butilya. Kay basi ko hindi ako makapugong sa akong kainit. Kag mapatay ko ang Magi nga ato. Naisan ako sang wala sang huya nga babae. Oh, nga bala nga ginpabayaan ko nga makuha niyang resibo sang dutak. Kag papilis nga nagapamatuod. Nga naimpas ni tatay sa pagbayad ang loan.
Delikado nga makahibalo sila si Ben. Labaw sa tanan. Ano na lang kung makahibalo si Luisa? Siya ang kabangdanan. Kung nga ang nabuhat ko inatanan. Handom ko na kung hindi na makatrabaho sa uma si Ben, maluhod siya sa akon. Kagbayaan niya si Luisa. Kag si Susan, isa pang babae nga ina. Nagpakigrelasyon ako sa iya sa paglaom nga makapalapit ako kay Luisa. Apang wala siya sang ginhimo sa baylo. Siya ang daw mapatay sa akon. Pero, hindi bali. Mahapos ko siya pasauton sa akon mga palad. Kag si Maggie, ang wala sang huya nga babae. Siya, nga hawlang isa kakaplog. Siya ang ginsaligan ko nga mong magsagod sa akon. Kay wala na ako sang negosyo. Kag mangita ko na ako sang obra. Kay sagod ko sa ila sang iya mga anak. Ano ako? Hello? Kag ang balay kay yagin bakal. Malapit sa balay ng Day Susan. Kinahanglan nga maghalong gid ako. Nga hindi niya mahibalaan. Nga kami ni Maggie nag-upod lang sa isa ka balay. Ginadimalas gid ako. Ginadimalas gid ako. Kinahanglan nga madula si Maggie sa akong banas. Apang kinahanglan nga makuha ko anay sa iyang akong mga resibo. Apang paano? Basi bala ko napadala na niya ang sulat sa iabyan? Ano bala ang buhaton ko? Ano bala ang buhaton ko? Hindi ka na makalakat sa kakapoy si Gual. Amo man ako Pero hindi bale. Kasi hindi madugay, makapauli na kita. Makahalab ka na sang matamis ng lamong sa duta ni Ben. Ay, hindi gali. Sa duta gali ni Eric. Man siya nasubong ang tagiya sang Conrado Farm mo. Sang una, iya na ni Ben. Apang... iya na gali subong ni Eric. Gari subong siya ng tagiya. Kagmayo man siya kay wala man niya kita pagpalina. Mayo siya nga tao. Bisan paano mabuhi man kita. Bangod nga nagapanghakot kita sang bisan anong ipahakot sa aton sa mga tao. Gani kapoy ka. Kapoy man ako. May babae nga nagasinyaso. Si Guard, anay madulog, anay kita. Dolog si Guard. Ho. May babae nga nagasinyaso. Nagasinyaso nga madulog kita. Kundi dolog Uy, hindi. Siksi nga babae ni. Ari na siya Maayong hapon. Ay, mayong hapon man, ma'am. May kinanglan ka sa akon? Tawag lang ako kay Maggie Maggie? Ako naman si Iking Iking, may ipahakot ako sa imo. May ipahakot ka sa akon? Oo. Ano na, day? Kay balo ka, masaylo kami sang balay Kaginahanglan kong mahakot sang amon mga gamit. Ay, gali. Din ka mo masaylo? Dira lang sa puntas ang Okra Street. Okra Street? Ay ba, malayo to, day. Amo ba tuod? Pero naluyagan kong lugar nga to.
medyo malayo sa kaingod. Kung may malapad pa nga ogsaran para sa mga bata. Ay, kuna mo, may bata ka na gali? Oo, 2 ka bilog Ay, bayaran ko ikaw sang kabudlay mo At sano ka mapakot sa imo gamit? Buwas sa gabi. Amo na imo balay Oo, amo ina. Himuson ko na nga daan ang mga gamit. Nga isaylo mo sa bago ko nga balay. Dito bala sa punta sang Okra Street. Ang mga gamit, ibilin ko lang sa akon balkon. Amo nang imo nga dalon didto. Ate, okay. Ay, araman ba lang ba na mo nga makabulig sa akon? Ay, wala siya. May obra siya Kag hindi ako makaibalo kung anong oras siya makapauli. Ay, tiko na mo, ikaw na lang lisensyahan ko, boss. May trabaho man ako sa gabi. Gani wala sang tao ang balay. Ibilin ko lang sa balkon ang mga gamit nga isaylo mo sa bag-o ko nga balay. Hindi nga nag-obra dayaw? Sa isa ka nightclub Ay, amo gali? Oo. Kag bisan wala ako, hakuton mo lang ang mga gamit ko Ibutang ko lang nga daan sa balkon. Dason, bayaran ko na lang nga daan ikaw sa isukot mo sa akon kon pila. Ay, hindi na dahi. Pagkatapos na lang nakon hakot sa imo gamit ang pagbayad mo Ate, maayo ko na mo Kuna mo sina, nagampanay na kita iking? Ate, oo, Maki. Akong bahala. Hindi ka magtalang. Ang balay nga ato sa katapusan sang Okra Street, number 12. Ay, number 12? Katapusan nga balay sang Okra Street, numero 12. Amo na? Oo, amoy na. Hindi ka magtalang Ate, oo wala gani nagtalang hapon. Ako pa. Ay, sino galingaran sa bana mo? Si Jonar Ramiro. Ay, amo gali. Ate, sige, maunan lang ko. Mabalik lang ko sa buwasa. Kagay muson mo lang daan ang mga gamit mo, ibilin mo sa balkon. Oo Salamat, Gida. Ay, wala sang ano man Sigward. Forward. Malakat na kita. Ay, sus. Makakot naman kita buwas, Sigward. Pag-isaylo natin dito sa punta sa Okra Street. Man, dira man nag-star sa Ben kag si Luisa. Dira sila nagsaylo mo. Ekin bakal na ni Eric ang ilauma. Kagdason, dira man sa Okra Street nag-star ang ilaw ni Luisa. Nga si Patsi, kag ang iyabana nga si Esteban. Kagdason ang ila anak nga si Susan. Ang manghod ni Luisa. Mayo na sila ng mga tao. Pero atob lang si Maggie. Daw mabuot man siya. Kagdason, nag-aobra siya kuno sa nightclub. Nag-aobra siya sa gabi. Kag ang iyabana. Amo si Jonar Ramiro. Jonar? Ha? Si Jonar ang magulang ni Ben? Bana sa isang babae nga to? Wala dayon magsurod sa akong utok na si Jonar. Among iya ba naman? Ang magulang ni Ben. Hala! Dito man sila masaylo sa punta sang Okra Street. Ay! Nagtululumpok sila nga magpamilya Ate, sadyan Akig si Ben kay Jonar. Pero ano yung labot ko man? Pawala na lang kuya Sigward! Dasigang paglakat. Kay mapahuay kita! Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling
hindi kita minahal sa lahat ng oras. Sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!